Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ikaduhang adlaw sa pagpatigayon sa inspeksyon kag emisyon sa mga motorsiklo kag light motor vehicle sa MVIC gindagsa. Mga motorista nagareklamo nga wala man na sila nga daan nga gipahibalo sa bag-o nga sistema. Yaring report. Si Wilfredo Andico, gikan pa sa Murcia. Lasing ko pa lang sang kaagahon, nagpila na siya sa guwas ng isa ka emission testing center sa Circumferential Road sa Bacolod. Ulihi na lang siya napahibalo nga ang mga dikarga na lang ang pwede makapa-emission sa mga emission centers. Wala man sila kuno abi na pahibalo nga nagsugod na ini sa Lunes. Tatlo man lang kami to, galing kami naglabay ba lang wala na sila ka-cater to, mga tracking na lang. Oo. Eh, muna yung kasyon lang kami din. Natapos ka na? Hanggang pa na lang ng mga malinya na lang din ito, no? Amo man ang natabo sa iya nga abyan. Nagpadulong man ini sa emission center kag nagkit-anay na lang sila sa motor vehicle testing center. Di ka una nagpila sa emission? Ako alihis. Sa alihis ka man agad to? Wala ka kabalo nga diri nagalit dapat today? Diri lang lapag lang SM. Sino nagpabalo sa imo? Wala ko lala. Lapag lang wala alihis sa piyag sa. Gipabalo ka lang nila nga madiretso dire. Duha lamang sila sa ginatus nga nagpila sa MVIC sa Bredco Port. Sa bagong nga memorandum nga gipagwa sang Land Transportation Office ang mga motorsiklo, tricycle, sedan, AUV, SUV kag mga pick-up ang dapat sa MVIC na mapa-inspect sang salakyan kag mapa-emisyon. Ang mga dekarga na lang ang sa emission centers. Sunod sa Operations Manager sang MVIC Bacolod nga si John Christian Pestanio, humalin kahapon nagadagsa ang nagapa-inspect kag nagapa-emission sa ila kay kahapon nagpagwa sang mando ang LTO. 250 lang ang masarangan nila sa kada adlaw, gani may mga numero sila nga gina-issue kag ang hindi malabutan, priority naman pagkasunod nga adlaw. Say 45 to sila kami doon. Ang 1 to 45 yung lock na namin. That's for them. So the first guys tomorrow are number 46. Panugyan niya sa publiko para malikawan ang pagdinaguso o kung ang malawig na pagulat kag para hindi na kinahanglan pa maglabay sa fixer. I-check ang ilang Facebook page kayari diri ang link kung paano makaparehistro ng daan online. Kung online scheduling, ikaw mapili sang adlaw kag oras nga pagkadto sa MVIC. They click the booking link. They encode the data sa nakakyan. Everything sa ORCR, encode nila na. And they choose the schedule that they want. So gusto nila sa Sabado alas 4. Pwede. Book nila, let's say, nag-open na nila. Makati ang Sabado alas 1. Brush. Nagapangayo man siya sang malaba nga pasensya sa publiko kay panugod pa lang ini sa paghimo mandatory sang inspeksyon kag emission sa MVIC.